kalangitan, kag ang pagbatas nga gayud sa pagampo kon itugyan matulagit sing matuo. Ang aton gid pangamuyo kabuligtan nga mapaskog sa pagdangat sang way kutob nga pagtabang sang aton Dios. Si Kristo aton dalang nagtudlo gid sing maathag ang nasakitan nga kalag sa pangamuyo manugyan. Kon kita nagamaluyan, magdangop kita gihapon sa kuta gid nga maligon sang pangamuyo nga lubos dira sa walasing langan. Ang tanan tang kinahanglan pati ang kahimayan madangat naton na